Driver kag tagiya sa jeep nga nadisgrasya sa Miagaw, Iloilo padalan sa show cause order sang LTO-6. Walo sa 70 ka pasahero sa jeep nagapabilin sa ospital. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Sa video nga ini makitaan ang pagpasakay sang pila ka tawo sa ambulansya. Ini matapos nga magtabog ang mga pasahero nga sakay sang pribado nga jeep sang inyang naaksidente sa boundary sang Barangay Dingle kag Maninila, Miagaw sang Sabado sang aga. Sa investigasyon sa Miagaw Police, pakadto kuntani sa isa ka beach resort sa Banwa sang San Joaquin, nagikan sa Barangay Baong Alimujan ang 70 ka tawo nga sakay sang jeep para mag-outing. Ginapahayag na dulaan sang kontrol ang driver nga ginkilala kay Robert Alemania sa kurbada kag padulhog nga bahin sang highway. Loss control lang subong nga kundi nga initial kundi nga paglantaw kag pag-interview is loss control and maybe inexperienced. Sa 70 ka mga sakay sang jeep 58 ang nagkalasamaran. 8 ka mga ini ang ginabulong pa sa ospital sa Iloilo City. Isa sa mga nasamaran si Gerald nga sa atop sang jeep nagapungko. Ginakapan sa baute doon natabag tagan. Pagtabag ko na kamang kabi ko ni ubatkan ko na tumad ko jud. Ginakabig sang Land Transportation Office 6 nga overloaded ang jeep. 28 lang kuntani ang maximum seating capacity sini. Not for hire naman ang nasambit nga jeep buot silingon, pribado ang classification sini. Nadiskubrihan naman sang LTO nga wala sang driver's license ang driver. Tragedies like this happen because why man nalantaw ang capacity sang salakyan sa isa ka jeep amak mo stinta ka mo bilog. It's supposed to be dua ka jeep para nga safe ka mo, pero desisyon ng sang operator which will cost her or him. Natala na nga padalan sang show cause order ang driver kag tagiya sang jeeps. Siguruho naman sang ahensya nga hindi may syuhan sang lisensya ang driver bangod sang natabo. Ginahulat pa sang kapulisan nga may magreklamo nga mga biktima agud mapasakaan sang reklamo nga reckless imprudence resulting to multiple injuries ang driver sang jeep. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.